Sa edad nga 11 anyos tubtob 14 anyos, nangayaw na sila para mag-compete sa international football competition. Katapo sila sa Bacolod Trinity Christian School football team nga magahampang sa Thailand. Aton sila kilalahon sa sining episode sang Bida sang Liga. Sa mga local invitational football competition, nahanas ang ikasarang sa Bacolod Trinity Christian School football team. Gani paagi sa mga kadalagan nga ilan labot, handom naman nila nga maeksperiensyahan ang kompetisyon sa abroad. Sa Lunes, maga-compete ang boys born 2011 kag 2013 nga magahampang para sa International Football League Cup sa Bangkok, Thailand. Na maka-experience kami sa doon and there man opportunities makampang kami international league and maka-travel sa ito. Pangunahan sa ila team captain nga si Liam Santillan, sanday Anton Garcia, John Amihan, Carl Similiano, Ret Combite, Shano Bidosa, Shots Areta, Yukok Treyes, Dwayne Tabio, Jaden Lau, George Lim kag Arwin Ken Celeste sa Under 14 Boys 7-a-side football tournament. I wish nga mo kung best para madaog sila kag wish ko man nga sila mo man sila best. Hatag na mo ang tanan ng best and I will be to play for God and to represent our school. I am excited because we can have a new experience and play our sport and represent our country and school. Excited naman sanday Michael Orsiada, Steve Zalario, Arch Nathan Soliesa, Joseph Badoy, Lucian Rodrigo, Charles Hinelaso, Liam Lim, Reem Combite, John Ryan Serviano, Miguel Lenchoco, Jacob Luna kag Matthew Faltiquera sa pag-compete sa boys under 12 category. Super excited kay exposure man para sa amin. Anong gina-expect mo to ya? Expect naman na budlay ang kontra dapat ma-work league kami hard para madaog. First time sa mga student athletes nga maghampang sa luwas. Pero sa bulig sa ila coaching staff sa pagpanguna ni Coach Joey Ivan Seva kag isa sa mga assistant coach kasi Rachel Semeliano, handa sila nga ihatag ang ilang masarangan para malabot ang kadalagan sa international competition. Si Coach Rachel ang nakaagi na sadto hampang sa Singa Cup sa Singapore. Gani nagapati siya sa potential sa mga student athletes sa Bacolod Trinity Christian School nga masarangan ng height kag might sa mga powerhouse teams sa Southeast Asia. Physically bed ako gusto tuon and if somehow skillful sila kay ang gusto lang naman ipakita nga Pinoy kami mo kay grabe gidya laing gidya mga Pinoy maghampang ya ng para na sila kung paano nila ipakita sa iba ng mga countries and also ang Christianity man kay syempre ganda na kami sa Trinity Christian School and we would like to also experience and give respect sila nga culture to sa Thailand. Sa Verso International School pitch, magahampang ang mga young booters sang Bacolod. Sa mga pitch, sarang masaksihan ang mga future football stars sang Asia. Gani excited ang mga ginikanan nga masaksihan ang abilidad sa ilang mga kabataan sa international sports event. Wala akong ma-experience naman ang being a part of a team sa play for international. Pero sila ang kabataan ko sa buong, I'm proud of them na nag-play. They're going to play an international. Happy ka man siguro. I'm very happy and proud of them. Ang Bacolod Trinity Christian School football team boys under 12 ang naging kampiyon sa Mundial Cup 2024 kag naging first runner-up sa Napsaya football event. Naging second runner-up naman ang boys under 14 sa Napsaya competition sa nagligad nga tuig. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato na mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalagan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.